Ari anay sa aton nga linya, Vice Gubernatorial Candidate, Congressman Buboy Tupas. Anay Vice Governor man sa probinsya sa Iloilo. Congressman, maayong aga. Mayong aga, Ged, Regyo Man Novi, kag Regyo Man Regan, isa kabinet nga pagabi-abi, kag mataas nga pagtahod sa tanan nga sumulunod sa inyo nga programa. Congressman, nagligad nga adlaw amo na interview si 4th District Congressional Candidate Major Charlie Sustento kag iyagin pamatud-an sa ang natabo nga pagpalaya sa imo kag sa inyo grupo sa gym sang Barangay Maasin, Pasig City, kaupod ang mga pumuluyo sang mismo barangay kapitan nga naipit sa tunga-tunga bangod gin patawag sa City Hall ni Mayor Stephen Palmares. Napilitan ka mo magsaylo sa inyo palong-pulong sa tuman kaginot kag makatul nga arusera. Congressman Buboy, ginlauman mo bala ini sa subong nga kampanya? Yes, Regyo Man Regan, wala gid ako naglaong na matabo ini kay gapati tani akong patas man tanan pati sa tion sang politika. Pero gusto ko klaruhon ang nasambit nga pagtinilipon gintambukan adto sa mga pumuluyo nga may ara manggani toda drivers mangunguma ka tigulangan sa among nga barangay kag sa mga kaingod pagay. Isayad to kalihitimo nga pagtinilipon bangod gusto man naton mabatian ang sa mga asosasyon o pumuluyo kung ano ang ila ginalaom kagluyag nga mga serbisyo sa tion nga hatagan man kita sang kahigayunan nga makabisyaliwat sa ila bilang Vice Governor sa pagtugot mahal nga Ginoo kag sa suporta sang aton palangga nga pumuluyo. Buot noon, nag-coordinate sang husto sa mga natungdan para sa gamit sa gym. Amo na nga ako na mismo ang daw medyo nagbatsyag o nahuya man. Kag naluwi kay kapitan sang iya ginpalabot sa amon, hindi na kami pwede makagamit sang ila nga gym. Agod hindi paglabot sa pagbinagingay, ginpili namon ni Mr. Charlie Sustento nga magpaumod na lamang Regyo Man Regan. Naluoy lang ako sa mga pumuluyo nga ang gusto man lang tani makaistorya sa amon, napilitan pa nga magpatial o magbulad sa init, tub-tub nakakita kami sang matawhay man nga lugar na ingod Rosira, kag bisan maginot kag mainit dito na ginhiwat ang amon nga hinon-anon. Wala ko ginlauman nga matabo adto. Nag-aapilar ako. Hindi man nila kami tabugon. Kag mantani nila kami sang mga covered structures or gyms sang gobyerno. Bangod pumuluyo man ang tag-iya sina. Ako iya anad sa pinigado kag soldado nga pangabuhi, idugay man ko nagserbisyo bilang opisyal sang Philippine Army. Pero ang mga tigulangan naton respetuhon taman ang ilang nga sitwasyon. Regyo Man Regan kag Regyo Man Novi. Amo lang tong akon iyang sentimento kag obserbasyon. Congressman, masubo nga ginhimo ini sa imo kag sa inyo nga team ni Major Charlie Sustento while kung sila sa imo to nga distrito welcome gid sila to kag way sila to ginatabog. Pero sa natabo ngay ni Congressman, may pagbago bala nga matabo sa imo man nga pagbaton sa nagakampanya man sa imo to nga distrito, Congressman Tupas? Padayon nga welcome ang nagakadto sa 5th distrito. Mga kampanya bisan gani sa akon sumpong Regyo Man Novi, pumuluyo ang tag-iya sang mga gym, covered courts, kag iban pa nga mga government structures. Ako kag ang pumuluyo sang 5th distrito nagarespeto sa democratic process kag kinamatarong sang tanan para makilala ang sinuuman nga kandidato uyag mga kampanya. Welcome sila sa 5th distrito, ma-apply man permit, maglisensya verbal o kung masulod sa mga government structures nga diretsyo na lang ganing iban, hindi mag-agi man sa amon. Although i-appreciate man amon kung magpabalo kay miguhay man tanan, makaprovide man kami sang ilang mga kinangalanon, pareho abi mga industrial fund, pulungkuan o para kung mataw hindi man sila mautdan kurente kamo ina nga welcome kag ginaubra na dito ya sa norte, ginahulam pa gani nila ang mga matahom nga
Kay gapati kami nga ang gabenepisyo ang pumuluyo kag hindi man mabudlayan para makaambit man sang bulig halin sa gobyerno o para makapamati man sa mga kandidato makabinagbinag sila kung sino gid ang ila tagaan in pribilehiyo magserbisyo sa ila. Radio Man Novi. Congressman, gapamati lang kami kagapon sa interview ni Major Charlie kay subong nagapamati man kami sa imo. Daw kadamo sa nagapalabo sa mensahe nga daw ginpigos gid kamo. Natabo sa maasin ang insidente. After sa maasin nga insidente nga nagsaylo kamo sa Arusira, may ara sang incident pagid sa Barangay Binavista, Pasay City nga ginpauntat sang barangay kapitan ang pagpanagtag sang DSWD Regional Office sang ayuda sa sulod sang Jim. Hindi lang ina, ginpadalaan pagid kamo sang SWAT kagin utdan pagid sang kuryente ang Jim sa pihak sa pag-ayo sang taga DSWD nga tapuson lang tong 300 katawo nga mga benepisaryo nga wala pa matagaan. Natabo ini kay ginpatawag ni Mayor Stephen Palmares ang mga kapitan ni Pasay City. Congressman Buboy, anong imo pananawan sini? Radio Man Novi, amigo ko si Mayor Stephen Palmares. Kagapati ako nga mabuot kag matarong ang iya pa may natasan. Hindi ako magpati nga siya ang nagsugo. Apang mas mabudlay patihan nga mangisog ang kapitan nga wala man sang mando. Do kabudlay nga amo tong ila ginhimo. Amo na nga sa akon panguna-huna nabutang siguro sila sa isa ka sitwasyon nga mabudlay kag dito tanay mabalaan kay opisyales man sila sang aton nga gobyerno nga tani patas lang ang paglantaw amo mala na amon gid pangabay diriya sa Quinto Distrito nagapanagtag sang ayuda si Suon si Congressman Ferds Beron kaupod man ganing iban matag-as nga opisyal sang gobyerno kag iban gani gabulig man sa akon kasumpong welcome man gani sila. Bangod nakabulig ina sa aton pumuluyo natingala ako nga sa Barangay Buenavista ginpauntat gid ang DSWD isa ini ka official nga program social program sang gobyerno tapos kung natuod man to kay wala gid ako idea wala ako didto nabatian ko lang ini nga daw ginutdan kurente kag ginpadalan pa sang SWAT di daw kabudlay patihan amo na nga ma-coordinate ako sa regional director sang Philippine National Police nga aamo ni ang katabo tani hindi na maliwat pumuluyo sa yadto sang Pasay ang makabenepisyo kubos nga pumuluyo kag nagalaom kun tani nga makakuha sang inugbakal bugas kag bulong after all kung may ara ka sa kabuhi hindi ka man siguro maglinya kag magulat didto makapoy mainit kag matingwa ma-qualify para may ayuda nga dalan gid sang SWAT may malain bala sila nga record tinakita ta to mga senior citizen mga gatrabaho malang nga gamay ang ila sweldo toda members drivers and tricycle kung ginutdan gid man sang kuryente sala bala nga maghandom nga matagaan man sang bulig halin sa national government amo nang amon pamangkot ang natabo hindi adto kalutusan sang mga national government agency nga empleyado or sa kundi sa baylo kalutusan adto sang mga kubos nga tawo sa ginsugid sa akon nga nagpamliti pagani sila agud didto sa dingli na lang sa dingli padayunon para makahatag sang ayuda daw gintilas man ang aton balatyagon daw ginbuno man ang aton dughan pagkabati sadto so gapati ako iya ining mga tupad ining mga akap AX bulig ini para sa tanan kag iban nga ayuda social services support mechanism sang aton gobyerno kag hindi inaya kwarta sang politiko bisan pag gapatigayon kwarta ina sang tawo nga ginabalik sang gobyerno sa ila as a means of short term intervention agud ma-mitigate ang gutom kag problema dala sang mahal nga balaklon kag problema sa panguma sobra subong kainit so simple lang gid mangayo lang kami pag-insindi tani kag di man tani maliwat ina kag aside gani sa Pasay gakabatsyagan ko ini pariyo abi sa banwas ang Barutak Noibo wala gid kami to ginapahulam bisan hinon-anon na lang hindi gid kami kagamit sang gym dito gani kagapon na mato experience ko sa Badyangan hindi man kami kasulod kag sa iban pa nga mga banwa
amo gilang nang natabo, sige lang, mapabalhas lang kita, mapaubos, matinguha lang gyapon kay makapalabot lang kita sang aton man gina-offer nga serbisyo para sa palangga nga pumuluyo sang Quinto Distrito. Radyo Man Nobi, Radyo Man Regan. Congressman, kumusta naman ang imong paglibot-libot sa 4th kag 3rd District o Bilibilo? Gapasalamat gid ako nga biskan amo na ni kadamo mga obstacles kag stumbling blocks nga ginabutang para hindi ako katubang sa palangga nga pumuluyo sa 4th Distrito kag 3rd Distrito. Gakatagaan man ako tyansa with God's grace. Padayon ang aton pangamuyo sa all-knowing, all-loving, all-powerful God. Padayon ang aton pagtinguha na makaatubang sa aton mga palangga nga pumuluyo para mas makilala nila si Buboy, Tupas, gadlagan sa pagka-gobernador nga ga-offer sang iya serbisyo nga may sobra 30 anyos na tampad ni serbisyo bilang alagad sang aton nga gobyerno. Galibot ako kadamo sang kabanwahanan, nagakadto kami, bali nakadtuan na ang mga Kalinog, Pinggawan, tuan namon Dingli, Dumangas, damo-damo na mga kabanwahanan. Kadto pa kami sa Pasig as sa 2nd District. Salamat kita sa 2nd District kay bukas kag ginatugutan man kita. Salamat gid sa aton mga opisyales kag lideres man sa 2nd Distrito kay bukas man nga makapalit kami sa ila. So amo lang nga kontermi nga mensahe sa aton mga sumulunod, insindihon nyo lang ang kabudlay sa aton subong ginabatyag, pero sige lang padayon na lang ini kay ang gahimo sang desisyon kamo mga nameless, faceless, ordinaryo nga pumuluyo nga may gahom para magpili sa tion sang eleksyon kung sino gid ang inyo nga suportahan para manghimano sa inyo, maghatag sang gobyerno nga may respeto, gobyerno nga may pagpalangga, kag gobyerno nga padayon nga magbinuligan. So amo lang ni ang atong ginaisip sa tunga panahon nga maabot na pagpamalandong naton, Radyo Man Nobi, Radyo Man Regan, kag aton mga tuyo, padayon lang kita sa aton pagsakripisyo, kay gapati kita sa tinaga na ginapalabot sa mga kaparian, sa mga pastors, mga religious leaders, nga kung sino ang paubos, sino ang gapakanubuang, biskan ginapulihan, biskan ginatulot-tapak-tapakan, maabot ginadlaw nga may grasya man para sa ila. So salamat gid, salamat sa inyo nga ginatag na tion nga makapalabot man sa kahanginan kag sa aton pumuluyo sa palangga nga probinsya sang Iloilo.